Santo. Kung saan nagatuwa ko, kung saan langit na kalayo, init ay inindugan ko. Kung saan Espiritu Santo, kung saan nagatuwa ko, kung saan langit na kalayo, init ay inindugan ko. Kung saan Espiritu Santo, kung saan nagatuwa ko, kung saan langit na kalayo, init ay inindugan ko. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ko sa Dios Amay nga makaagawom sa tanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagatuo ko kay Kristo nga anak kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpalangkon sa lalang sang Espiritu Santo. Kinbunaag ni Santa Maria Virgen. Insakit sa sugo ni Poncio Pilato. Inlangsang sa krus na patay kag inlubong. Nanawag sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw nabanaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayag sa mga langit kay nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagawom sa tanan. Ikan dito magaray pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas kay sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga raka sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ng imo pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kananamon sa matagal daw. Patawaran mo kami sa mga sala namon. Sining ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panalay. Hinanong luson mo kami sa kalawat. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kaginadayo man ang bunga sa imotyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy San Diyos, sigapo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Sining sige siguran karon kay sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton karon pamalandungan ang lima ka misteryo sang himaya. Ang nauna nga misteryo sang himaya ang pagabanhaw sang aton Ginoo. Amay namon nga raka sa mga langit pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ng imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, si kananamon sa matagadlaw, kapatawaran kami sa mga sala namon. Sini ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinanoo, lumason mo kami sa kalawot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy San Diyos, sigapo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy San Diyos, sigapo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy San Diyos, sigapo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy San Diyos, sigapo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy San Diyos, sigapo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy San Diyos, sigapo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy San Diyos, sigapo mo kami nga makasasala.
Niyan kay sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Silin sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig ug sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Sus ko, Patawarang amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, kag dalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilapilian to may ako ang kinahanglan sa imong kaluoy. ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasasala. Ginoong Jesucristo, anak sa Amay, ipadala subong ang imo espiritu sa bugos nga kalibutan. Ipapuyo sa tagipusoon sa tanan nga mga pungsod. Ang Espiritu Santo, agol mamligan sila sa pagkamudmud kalaglagan kag inaway. Kabay pang iloy sa tanan nga mga pungsod, na si Birhen Maria, mangintag patigayon namon. Amen. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagdayong kanta-unta, upod kay Gabriel na arkanghel. Ate mo, himaya ka, o iluwis ang manunubos, puno ka sing grasya, kami Birhen o luwasa, sa kalainan sang sala. Kadua nga misteryo sang himaya, ang pagkayab sa langit sang aton Ginoo. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon, siniya ginapatawad namon na manakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuuluson mo kami sa kalawat. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng itanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng itanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng itanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babaeng itanan, kag ginadayaw manambunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala.
Nyan ka sa oras sa ngamo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilesan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa ngamo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilesan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa ngamo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilesan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa ngamo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilesan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa ngamo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilesan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa ngamo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ilesan Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa ngamo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kasana ka sa Espiritu Santo. Siling sa ginsiguran karon ka sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawar ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabiniyag tungin ako ang kinahanglan sa imong kaluoy, ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasasala. Ginoong Jesucristo, anak sa Amay, ipadala subong ang imo Espiritu sa bugos nga kalibutan, ipapuyo sa tigipusoan sa tanan nga mga pusot, ang Espiritu Santo, agod mamigan sila sa pagkamudmod kalaglagan kaginaway, kabay pa iloy sa tanan nga mga pusot, nga si Beren Maria, mangintag patigayon namon. Amen. Iloy nga tunay, Beren Maria, lupay sa duta, tamda kami, ihulog sa amon ang imong bulig, nga kinahanglan namon karon. Dungga Maria, ang kalataon nga amon nadulot, bisan kubos. Dungga Maria, ang kalataon nga amon nadulot, bisan kubos. Ang ikapatlo nga misteryo sang himaya, ang pagkunsa sang Espiritu Santo sa mga apostoles sa kay Maria Santissima. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sigara namon sa matagadlaw, kag patawarin mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinanuluson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan,
kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngayon ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Sining saging suguran karon sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawar ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagaran tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may ako kinahanglan sa imong kaluoy. o labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuwa makasasala. Ginoong Hesukristo, anak sa ngamay, ipadala sa buhang imo espiritu sa bugos nga kalibutan. Ipapuyo sa tagipusoon sa tanan nga mga pumusot, ang Espiritu Santo, agon mamligan sila sa pagkamudmod kalaglagan kag inaway, kabay pa ang iloy sa tanan nga mga pumusot, nga si Virgen Maria, mangintag patigayon namon. Amen. Iloy namon, nga pinidon, kaluoyan mo kami. Tuluy kami sa dalan, sa amon kaluwasan, sa amon nga panglakaton, kaluoyan
patawaran mo kami. Ang ikaapat nga misteryo sang himaya, ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Amay namon yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginarian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kapatawaran mo kami sa mga sala namon, sininga ginapatawad namon naman nakasala sa amon, pagdili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Lois sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kasigi hapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadalan tanan nga mga kalag sa langit,
Ilabi niya tumid ako, kinahanglan sa iyong kaloy. Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Ginoong Hesukristo, anak sa ngamay, ipadala subong ang imo espiritu sa bugos nga kalibutan. Ipapuyo sa tagipusoon sa tanan nga mga pusod, ang Espiritu Santo. Agud mamigan sila sa pagkamudmod kalaglagan kaginawal. Kabay pang iloy sa tanan nga mga pusod, nga si Birhen Maria, mangintag patigayon amo namin. Pagayahon ang imong himaya, O Maria, nga iloy sa Dios, bansagon ka sa tanan nga duta, kagalaran sang gugmang pakos. Maghimaya ka, Birhen nga putli, kabuwason nga, labing magayon. Maghimaya ka sa Diyos pinili, asusena ka nga maamyon. Ang ikalimang misteryo sang himaya, ang pagpurong-purong sa kay Maria Santissima, nga reyna sa mga angeles kag sang mga santos. Amay naman niya ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ng imo pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadaw. Kapatawaran mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang manakasala sa amon. Pagdili mo kami palog sa mga panulay. Hinunuluwason mo kami sa kalawat. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasisala.
niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manang bunga sa imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sining siguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan na tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, kadalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya ito may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisuang makasasala. Ginoong Jesucristo, anak sa Amay, ipadala sa buhang imo Espiritu sa bugos nga kalibutan. Ipapuyo sa tagipusoon sa tanan nga mga pusod, ang Espiritu Santo, agon mamigan sila sa pagkamudmod kalaglagan kaginaway. Kabay pa ang iloy sa tanan nga mga pusod, na si Birhen Maria, mangintag patigayon namon. Amen. Mga muyo kita tanan, maghimaya ka Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi kita tamis ginalauman namon. Nagapakalaba kami sa imo, mga pinanuhon ng mga neva. Nagapanginako kami, kaganabako kang napanangis, hininduta ang aluhan. Dalagalampuin mo sa amon, yakata nga malalayon. Kay sa oras na matapos ang pagsubod sa amon sa luta, ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bunga sa santos nga tiyan mo. O malalayon, o malaklugon, o matamis nga ulay ni Maria. Igampo mo kami, o santos nga Eloy San Dios, agul mangintakos kami nga panhatagan sa gipanakda ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Mga litanya sang Birhen Maria. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamati kami. Kristo, pamati kami. Diyos nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. Diyos nga Anak, manunubos ang kalibutan, maluoy ka sa amon. Diyos nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. Santissima Trinidad nga isa lamang ka Diyos, maluoy ka sa amon. Santa Maria, igampo mo kami. Santos nga Iloy sang Diyos, igampo mo kami. Iloy ni Kristo, igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun, igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, Igampo mo kami. Iloy nga labing putli, igampo mo kami. Iloy nga Birhen, igampo mo kami. Iloy nga walasing kaasawayan, igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon, igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, igampo mo kami. Iloy sang sagihapon nga panabang, igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, igampo mo kami. Iloy sang manunubos, igampo mo kami. Iloy sang simbahan, igampo mo kami. Birhen nga labing butanan, igampo mo kami. Birhen nga palahuron, igampo mo kami. Birhen nga takusban sagon, igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, igampo mo kami. Birhen nga mahinuklugon, igampo mo kami. Birhen nga saliligan, igampo mo kami. Salamin sang katarungan, igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam, igampo mo kami. Kabandanan sang amon kalipal, igampo mo kami. Suludlan nga espirituhanon, igampo mo kami. Suludlan nga takos sang kadungganan,
Sinulid, igampo mo kami. Suludlan sa nungganon nga debosyon, igampo mo kami. Rosa Mistika, igampo mo kami. Tore ni David, igampo mo kami. Tore nga tipuso, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arkas sang paligunan, igampo mo kami. Ganhaan sang langit, igampo mo kami. Bituon sang kabugwason, igampo mo kami. Ikaayos sa mga masakit, igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala, igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan, Igampo mo kami. mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Reyna sa mga angheles, igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas, igampo mo kami. Reyna sa mga profetas, igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles, igampo mo kami. Reyna sa mga martires, igampo mo kami. Reyna sa mga kompesoros, igampo mo kami. Reyna sa mga berhenes, igampo mo kami. Reyna sa tanan ng mga santos, igampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga wala mahilabti sa salangan panublion, igampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit, igampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, igampo mo kami. Reyna sang paghidait, igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagwala sa mga selasang kalibutan, patawaran kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagwala sa mga selasang kalibutan, pamati kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagwala sa mga selasang kalibutan, naluwi ka sa amon. Igampo mo kami o iloy nga santo sang Dios. Agud magintapos kami sa mga ipinanakda ni Hesus Kristo. Pag-ampo. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kabakabanaw sa imubugtong anak, ginago mo para sa amon ng mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaapo kami kabay nihatag mo sa amon, nga nagapamalandong ka nagapangamuyo sining mga misteryo sa Santos nga Rosario ni Santa Maria Beret. Nga amon masunod ang iya ginatudlo, kamabato ng iya ginpanaad, para kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Kabay ang bulig nga Dios noon magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay ang mga kalag sa tanan nga tumuluo, nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios, magpahuway sa paghidait nga dayon. Amen. Kabay ang bendisyon sa makagahom nga Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo, magpanaw kag magpabilin unta sa aton sa gihapon. Sa ngalan sang Amay, kag sa Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa sining ibahin, ang gina-request sa tanan niya magtindog kag aton kantahan sang happy birthday si Mama Mary para sa kadlawan subong nga adlaw. Kaya pagkatapos ini sa mga kutob ay daladra sa mga bulak, pwede ka mo makahalad sa kay Mama Mary. Halad ninyo para sa iya kadlawan subong nga adlaw. Okay? 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, happy birthday sa aton. Happy birthday sa aton mahal nga Iloy, Berhen Maria. Palakpak, children. Okay, so sa mga kabataan, kag sa may arasan dala sa halad, dito kita kay mahalad kita sa kay Mama Mary.